Hello, action dyan. Mayong hapon sa tanan nga mga nagapamati, including aton nga mga fellow youth, mga pamatanon, mayong hapon sa tanan. Kung this is a different nga situation because ako dito tabi sa makita naton may fresher perspective party ni Dre. Kabalo ko damo kung nag-rejoice no for banning or for the announcement ni Kong Manuel nga iban ang ni Presidente Bongbong Marcos Kong nga iban ang Pogo sa Pilipinas. On your part, particularly sa Makabayan Bloc or even sa inyong partido, inyong party list, anong reaction niyo, Kong? Sa aton, gina-welcome natin ang pag-ban sa mga Pogo kay actually nag-file kita sang bill sining June 2024 para nga iban ang mga Philippine offshore gaming operations. So, inang mga Pogo. Kasi sa nagligad nga administrasyon under President Duterte, ginpabayaan lang inang mga Pogo. Kasi mayroon sang mga tao nga malapit sa iya nga nag-benefit sa laptas sa mga pagsulod sa mga Pogo sa aton nga pungsod. So, in fact, sang last Congress, ang Kabataan Party List, kagang iban pa nga mga makabayan lawmakers, nag-vote sang no sa isa ka bill nga legalize kag nag-tax sang mga Pogo sa aton nga pungsod. So, it's time nga i-reverse ina kag ang gusto naton ang bill nga atong gin-file manginlayi na ina at the soonest time possible. So ang bagal ikaw ni Senator Risa Hontiveros, I guess, ang balya, it was her first time to stand up and clap her hands sa presidente sa iyang zona sa sining nga announcement. I don't think so if Makabayan Bloc or Kabataan Party List did the same thing. Well, sa aton, no, sang nabatian naton ina, syempre, kitungod nga nag-file kita sang bill para nga iba ng mga Pogo. So, nakita naton nga ang ginhambal sang presidente, isa ina ka-signal sa mga ara sa Senate kag sa House of Representatives nga once and for all, dapat i-discuss kag aprobahan ang aton bill nga gin-file. Kong, sa imo paglantaw, do you think so subong sugod ano kahapon ginimplementar ining banning and until December 31 according to him until the end of the year? Do you think that particular time frame is enough to really wind down ang ining mga Pogo? Well, depende na sa ano gid man ang willingness ng administrasyon nga i-end ang operation sa mga Pogo. Kasi sa experience naton sa pag-suspend sa mga reclamation projects sa Manila Bay, may verbal order man ang sitting president naton sa nagligad, pero may nagalusot nga pila ka mga reclamation projects. So mo man sina ang danger kung asa lang sa hambal ang pagban sa mga Pogo kasi may pila nga ma-operate yapon kiti ang Pogo based sa isa ka lugar nga ang mga politicians dira lapit sa presidente. So mo na nga dapat hindi pwede nga verbal lang, dapat nakasulat ina. Kag arang aton nga bill, ang House Bill 10525 na kung maaprobahan ina, amo sina ang mangin basis para iba ng mga Pogo. So kung baga Kong, ang aton diri nga gusto nga matabo sa karon, kag gusto tagin makita is put it into paper, make it legal para may ara ngipon ang implementasyon sinidiri. Oo, kasi kung wala sang basis nga legal, pwede nga laylain ang pag-implement sa mga provinces naton or sa mga cities. Dason ang mga law enforcement balan man naton may mga police nga abusar basi sila pang mag-protektar sang mga Pogo nga gusto nga padayunon sa ilang lugar. So para consistent, para wala na sang mga excuses, dapat beragid sang law. Pero kung generally sa mga pag-insindi, no, kay kabalo ka damo ni Maria kamong kay ang ila propaganda na usually is ay damo naman madulaan sa mga trabaho nga mga empleyado. Pero ano gid ang the mere fact? Anong ning Pogo? Anong epekto yahaw? Yes. Well, sa madamo nga mga Pogo, ara ang ginambalti maka-generate ng obra. Pero ano ba lang baylo sina? Damo sang mga Pogo nga documented nga grabe ang halit sa mga pumuluyo. Dira, for example, meron sang mga Pogo kundiin may mga ginapanggaid, mga ginapang lock sa nga hindi makagwa sa kundi ng mga Pogo kasi iban sa mga workers dira
mga victims ng human trafficking, but silingon ginpaobra sila sa pogo, bisan nga hindi man nila gusto. Gusto kung gusto na nila nga magpalagyo kay hindi na nila wala sila namian sang ginobra dira ginagapos sila para nga hindi sila kapalagyo. So other cases pag no sang mga illegal nga mga gakatabo kag hindi enough nga i-monitor lang naton o kon i-regulate ang mga existing laws kasi nanging trend na sa mga pogo nga mo sina ang nagakatabo. Dason gina-attract naton ang mga illegal activities nga ang mga pogo bandi na sa China. So ang mga sindikato nga gusto gyapon nya padayonon ang muna nga activities kay dira sila nagaganar. So gapangita sila sa mga pungsod nga tama ka weak no, sang pagpatuman sa mga layi. Kag isa dira ang Pilipinas. So dapat i-close na nato na muna nga gap. So dapat i-legalize na nato. I-declare nga illegal ang mga pogo. Kumbaga kung ang sa imo to punto kaina, it seems like nga mas asa diin lang pwede naton isakripisyo. How much can we compensate para lamang i-survive taning pila ka nahot nga mahatag song pogo, do something like that. Yes, bisan na may mga economic promise na makatag sang obra pero ano ba lang ang klase sang obra dason ano man ang mangin mga risgo sina no, sa communities nga naga-host sang mga pogo. For example, wala pa man sang pogo nga makaklaim nga sa ilang lugar no, kay tungod sang pogo nangin maayo ang kabuhi sa mga tawo no. Pwede gyapon kita maka-generate sang lain nga mga obra without the risks and the harm that comes with pogos. Oo. I don't know if you agree. May statement si Dr. Shelo Magno, who is a former Finance Undersecretary ang balagani, mas mahal ang social cost sa social benefit kasi ni. Yes, muna nga hindi ba sila nga basta may obra okay na, di ba? Kasi kita nga mga Pilipino gusto naton may obra diri sa aton nga pungsod, aton nga mga tawo kag quality jobs ang aton nga i-offer. Okay. Kung last na lang gid, how do you rate the whole or the entirety sang State of the Nation's address ni PBBM? Are you expecting the things na dapat nimo batian or medyo na ginkabos sa kong ano man? Oo. Kulang gyapon no kasi while may pila ka mga kung sa exam pati may mga bonus points no. Kung sa exam di ba sa punta ang bonus pero na ang SONA kagapon sa punta gin-announce ang pagban sa mga pogo do may bonus points ang nagapungko nga presidente pero kadang gapon sang mga ginpromisa di ba nga kadugay na nga ginahulat sa mga nagboto sa nagapungko subong kag bisan ang mga tawo nga nagabantay sa performance ng administrasyon. So, kung i-rate natin, sad to say, kung 1 ang lowest, 10 ang highest, 1 ang ato nga i-grade para sa bonus nga pagban sa mga pogo. Pero the rest di ang pagpataas ng sweldo, wala gyapon ginhungod nga hindi pag-i-discuss ang nationwide wage hike bill nga gin-file naton. Ang pag-ensure nga may obra diri ang aton nga mga pumuluyo, hindi na pa-abroad, no? Wala sang concrete nga plano. Sa education, ang kakulangan sa mga classroom, wala man gin-discuss. Muna nga muna kanubong aton nga grade nga ihatag. Okay. Very well said, Congressman Raul Manuel sang Kabataan Party List. Thank you so much for your time and for your presence dira sa pagpakigbato sa kinamatarong sa mga pamatanon. Maayong hapon, Kong. Yes, salamat man sa Action Radio. Till next time. Yes, Kong. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition. Congressman Raul Manuel, mga ka-aksyon, no? Pero